Villamor, isa lang. Action firing line. Kay base sa dokumenton, Villamor, igluba. No? Sang, ang preso nga napatay sa bilibid, ang ngalan niya, ang ngalan nga nakarehistro, John Globa Villamor. Kagway sang record nga Crisanto Villamor. Action firing line. Di butang ta mo gimadabi, no? Mo gimana to daway na kita da sang lalisan pa, no? Kay si Justice Secretary Rimulya ng siling na inang Crisanto Villamor kag John Villamor isa lang. Action firing line. Ari pagid. Hambal naman sang utod ni Lapid nga si Roy Mabasa. Hindi lang gali isa kami dulman. May isa pagid kami dulman, no? Action firing line. Firing line. May isa pagid kami dulman sa pagpatay kay Lapid. Subong ara sa kustudiya sang Bureau of Jail Management and Penology ara sa BJMP. Bao kabay pa ha? Ang natabo sa una nga bidulman, hindi matabo siling ikaduwa nga bidulman. Action firing line. Ang subo diri pamatian bangod siling sang utod nga mabasa. Ining isa ka bidulman, why gagooperar sa pulis? Action firing line. Nano ni apa? Isa malangbot sa lingon sa tao nga wag hambal mo, di ba? Apa? Wag hambal. O kung ba siya may instruction siya blangan hindi gid magtikab sang baba kon pamangkuton. Action firing line. Di kon why nagakooperar ang pulis kabalo na. Kung anong dapat na nga himuon, di man pwede nga di maghambal na magluwas lamang kung napa gani slingko. O, bisan napa pa gani, pwede gani mag-sign language. Di ba? Action firing line. Tinga wag ka operar haw kung maghala lang na kahipos karon. Mas maduda pag ang publiko. Kung why nagaka-operar ina nga ikaduwa nga middleman, mas nagid gani. Nga tutukan ina sang mga otoridad bagod base siya amo ang may damo nga nabalaan kung paano ginplano ang pagpatay kay Lapid. Action firing line. Ti damo-damo sang dapat bantayan di mag-aksyon way pa din labot ang separado nga kaso sang bata ni Justice Secretary Rimulya bla ha. Lain pa to no? Atong kaso bla nga hindi man dapat pagkalimtan sa publiko kay diri tani mabalaan ko na ko si Siro sa mga tikang ginihimo sang gobyerno ta karon kon sistema sa panghustisya ang ato sa ning hambalan. Action firing line. Firing line. Di balik kita sa middleman nga istorya makakson ang hambal sang utod nga babasa. Ining duha ka mga middleman, no? Ang aligasyon nga may lain-lain nga papel sa plano nga pagpatay sa utod niya nga si Percy Lapid. Ti siling niya ang isa nga ara sa kustudiya sang Bureau of Correction amo ang nagahatag sang direct order para patyon atong si Percy. Ang isa naman nga ara sa BJMP amo ang nagpili sang mga personalidad para nga tukuron ang grupo nga nagplano sa pagpatay kay Lapid. Action firing line. Di mag-amo ning dalagan sang investigasyon kag sang kaso mga kaksyon do may ara gid sang matumod di mo? Kontood ni, no? Buti anhon mo to kay ang isa ka middleman to nga ara sa Bureau of Correction napatay na. Paano ba makahambal to? Action firing line. Dapat ang tuod diri magagwa. Amo lang gidala uman to eh. Dapat ang tutuod diri magagwa sa publiko, magagwa sa ulihi. Kung mayara gid man sang gamahanan nga tao sa likod sila dapat ubahan sang maskara. Oh, kay kon maglain naman gani ang dalagan sang kaso kag ang namusnukan iya mo tong ultimo nga mga tao nagkaladakpan tikol ba na gid publiko da? Bagod mangibabaw naman da mga kakson ang poderoso kag kwartahan nga mga tinuga. Una sa balita. Una sa aksyon. Kasya 20 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ano pa ginibas sa nga balita sa bahin sang nasyonal ang Korte Suprema, ang Supreme Court nag-akto na sa petisyon nga naghangkat ako nag-question, nag-challenge
sa kasugwan nga nagapaisol sa barangay election subong nga tuig nga 2022. Action firing line. May ginatawag nga oral arguments nga ginpatigayon subong nga hapon lang. Anom ka mga major constitutional kag legal issues ang gintalakay. Dira sila nagtutok lang sa anom ka mga legal issues kag major constitutional. Ti ang petisyon balanta naman nga nagsentro to sa constitutionality sang Acta Republica 11935. Nga amo na sa ang kasuguan damlaglag ng permahan nga nagapaisol sa barangay kag SK nga piniliay. No? Ti ang petisyon nagsentro sa constitutionality nag-challenge to si election lawyer Romulo Macalintal. Tagi sa petisyon na gin-file niya, nagligad lang Lunes, kadasig ba no? Lunes gin-file. Subong ho, Biyernes kita, oral arguments na yun ang ginpatigayon na. Action firing line. Tiyang Comelec, kag ang Office of the President, gin-represent sila sang government's chief lawyer, Solicitor General Minardo Guevara, sang Office of the Solicitor General sang OSG. Tiyantes ang oral argument makakson may advisory kagin pagwa ang Korte Suprema sa mga parties sa sining petisyon ni nga dapat limitahan lang ang ila sa nga diskusyon sa anom ka mga major issues. Ano ning anom ka mga major issues? Number 1, bala ang Kongreso may poder sa papaisol o kung sa pagkanselar sa nakatalana ng barangay election, sandig sa ginhatag sa ilang power para mapalawig ang term of office sang barangay officials sa idalom sang Section 8 Article 10 sang aton sa nga Constitution. Action firing line. Ikaduwa, bala ang Kongreso nakasupak gidman sa kinamatarong sa mga botante sa ginatuwag nga due process kag ang right of suffrage sa ginhimo nga pag-inak o kung pagligwat sa Acta Republica 11935. Action firing line. Ikatatlo diri makaksyon bala kining RA 11935 nakasupak sa one subject, one title rule sa section 26 paragraph 1 sang article 6 sang Constitution for supposedly at amending section 5 sang Batas Pambansa bilang 80 Batas Pambansa bilang 881, no? Bisan pa may ara sang General Repealing Clause sa Section 6 sang Republic Act 11935. Action firing line. Ikapat, kung bala ang postponement sa barangay election is constitutionality constrained sa grounds nga naka-enumerate sa idalom sang Section 5 sang Batas Pambansa 881 o kung ginatuwag nga Omnibus Election Code of the Philippines subject sa sole determination sang Comelec. Action firing line. Ikalima diri, kung bala ang postponement sa barangay elections nga nakaschedule sa December 5, 2022 kag pagsaylo sa October 2023 ang magaresulta sa legislative appointment sa mga incumbent barangay officials. Action firing line. Sa bahin sang RA 11935 nga nagresulta sa padayon nga pagpreparar ikahanom na diha, no? Nga pagpreparar sang Comelec para sa December 5, 2022 barangay kag SK election, bala ang Comelec may ara sa gihapon sang logistical capability sa pagpatigayon sang amo nga election kon ang December 5, 2022 nga schedule madayon o kon matigayon. So diri lang dapat magtutok ang diskusyon. Kag ining oral arguments ginpatigayon ni subong lamang nga hapon. Ang matabo mo ning matapos ang presentation sa mga argumento, sundan dayon na sang interpellation sang mga justices sang Supreme Court. Tiang tanan nga mga nagtambong to, kung may ara pa kita COVID-19, ginobligar to sila nga magpresentar sila sang negative result sang COVID antigen test at antigen man di man RT-PCR.
no, ang kalabanan sa mga antigen test kon way ka lamang man lang sa ginabatyag naga negatibo man na. Ti komo nga isa na kakasuguan di bilang permahan na di presidente Bongbong Marcos ang pagpaisol sang saring eleksyon eh. Ti si Marcos kahapon pa lang nagsiling na siya. Confident kag gapati si Marcos siya nga may nagakaigo nga basihan ago di paisol ang barangay kag SK nga eleksyon. Tiyang siling ni Marcos ang poder sang Kongreso sa pagpospone sa lokal nga eleksyon nakasaad na sa local government code. Balaan man iguro sang petisyoner to siyang attorney makalintal, attorney sa Action firing line. sinong mangibabaw de. Ti si Comelec Chairperson George Garcia nagalaom nga marisolbar sa labing madali nga panahon ang ining petisyon de kay amo nang ginasiling ko bala yakabutang dali sa atong atunga ya ang Commission on Election daw hindi sila iya maka isrot na kung diin gid sila bala sa eleksyon o kung sa pagresume subong sang voter registration. Action firing line. Kaya mo ni ako galaoman nga ma-resolbar ni sa labing madali nga panahon para nga at least makasaylo naman tutok balang taga Comelec, no? Sang dapat nila sa nga himuon. Nga mo nang siling ko pag pabalik o kung pag-resume sa voter registration o kung napapatigahan sa mismo eleksyon sa bulan sang Disyembre. Una sa balita. Una sa aksyon. 7:27 minutos nakaligad sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawan naman ang balita lokal. Sa balita lokal, 3 kadlaw nga highlights sang Mascara Festival sa Bacolod. Umpisa na subong nga Biyernes, kundi nagligad to damo sang kasilingang highlights ara sa October 23 hindi. Ang highlights ara sa October 21, 22 kag 23. Action firing line. Firing line. 3 kadlaw ang highlights mo. Magsiling kita highlights dira tana masaksihan ang mga bunggagid kag ang mga dalagko nga mga palagwaon kag damo-damo nga mga aktibidad. Ti subong ang first nga adlaw sang 3 kaadlaw nga highlights. Lagaw kabubla sa downtown area diri sa Bacolod. Dara sa may dalan sang circumferential, dalan sang Lacson, Reclamation Area, Bacolod Public Plaza, kay batian nyo ang linagabong didto sa mga baskugan nga sound system. Action firing line. Firing line. Ang mga mabugnaw kag nagahulas nga ilimdon. Tebara kalabanan makita naton sa mga maskara sites magkakson labi na gid sa mag-ubukaso nga dalan Lacson, ti ang dalan Lacson strip kaya tuwag galing subong ang dalan Lacson way sang saot-saot kita nga way sang maskara dancers kay ang electric maskara nga permi dira ginapatigayon ginsaylo dito sa may Upper East ang makita tada subong sus di man basta-basta. Action firing line. May anom da ka mga bungga kag mga matag-as nga entablado subong arat sa may dalan sa Lacson no? May pilag ka mga dalan ti temporaryo anay nga ginpasira mga kakson resulta man di sa pagligwat sang pila ka mga ruta may pila ka mga public utility vehicles pati pribado nga salakyan medyo apektado ba na? Action firing line. Ang puwersa sa mga otoridad makit-an man sa mga dalanon ang bugos nga security forces mga sobra ya 2,000 mga 2,500 hindi lang ya pulis kundi militar bayaraman tanan Philippine Coast Guard Bureau of Fire Protection muna sa kay mga augmentation man halin sa naglain-lain nga mga probinsya. Action firing line. Diri sa Western Visayas. Ti subong adlaw umpisa ni sa ginatawag nga peak sang Mascara Festival. May mga bantog nga personalidad, politiko man o kung artista man. Aris Bacolod nga kay ang mga nagapa selfie sila dayon post sa social media mo. Te kundi balaan sa publiko. Action firing line. Muna kadasig laptas ang information mga kakson.
may isa ka kahiwatan ginapatingayon sa mga gabi dira sa may Convention Center, SMX Convention Center Macacson, may ara na sa ginatuwag nga Mascara Ball. No? Isa sang bisita dati, bati ko First Lady nga si Liza Araneta Marcos. So, ang bata yang si Ferdinand Alexander Sandro Araneta Marcos III, no? Kongresista sa Ilocos Norte 1st Congressional District, Arimans Bacolod, Subong. Action firing line. Yamon isang kamanghuran nga bata sang Philippine President nga si Bongbong Marcos Jr. Ti kamo nga nagapamati sa mong dapihong nga nagahulat gid kamo. No? Nagahulat gid kamo kung bala ang presidente nga si Bongbong Marcos mabisita man des Bacolod o kung hindi. Ti ang pagkadto subong nga adlaw sang First Lady ka sang bata nga Marcos Macacson tuman naman gorok pag-una. Tuman nakapag-unang indikasyon nga ang Pangulo sang Pilipinas mabisita man. Action firing line. Pero kung ano nga adlaw, ang report kanabaton ko buwas sa hapon, ang pag-abot niya dali sa may sunod sa Bacolod, kagang isa sang kahiwatan nga iya sa nga pagasaksihan, no? Nagligad dumduman yung mga nga kada Mascara Festival, si Presidente Rodrigo Duterte nga tambong gid gani dara pa sa Bacolod Public Plaza ho. Action firing line. Bot silingon ang Mascara Festival sa Bacolod lapit sa presidente. No? Galing kay daw way takbati nga daw may ara sang ginaplanong proyekto o kon programa nga magkapaayos Bacolod, no? Nga gintanyag ang mga presidente ta. Action firing line. Ang report kanan sang kuwa nagligad way tumalakip ang Bacolod City sa wealthiest akon sa pinakamanggaranon nga syudad sa bugos nga Pilipinas. Ang saksihan ni Presidente Marcos kon badayon ang isa nga pagbisita makakson mo ning Mascara Dancers Arena Competition sa may Paglaom Stadium on Sunday afternoon. Action firing line. Way ko kasiling nga kumparbado na gid ang pagbisita ni Marcos sa Bacolod buwas nga adlaw kay nga sugiran ta kamo. Damo naman kita sang na-eksperyensyahan nga pagbisita sa presidente, basta gani pagbisita sa presidente normal na, no? Nga waay gina-kumpirmar sa gilayon. Basta pinakamataas ka leader sa Pilipinas, no? Ang kumpirmasyon sa pagbisita niya, mabalaan na kung isa ka adlaw o kung isa ka adlaw sa pagbisita o kung sa mismo adlaw sa isa nga pagbisita. Action firing line. Ang pinakaunang rason na makakson is security reason. Normal na. No? Normal na kakatabo sa bahin sang presidente. Pero siling ko na, ang pagbisita dari una sang bata nga Marcos, nga si Congressman Sandro Marcos, klaro na ini nga signal. Nga laban-laban ng presidente, mabisita man. Ti sa mga fans kag sumalakdag na sang presidente, kung gusto na makakita na personal, o kung makapa-selfie man lang. Amot lang kung mahiligon man si Presidente Marcos sa selfie ginatuwag. Si Presidente Duterte sa uno, yung mahiligon to sa selfie mo, no? Action firing line. Te, kung gusto niyo magpa-selfie daw, no, ina kung makalusot ka mo, pare-parar na lang ka mo da, no? Pare-parar para ganar. Then, subong si Marcos, kahapon si Marcos nagbisita siya sa Ormoc City para magsaulog to sang ikas-35 nga founding anniversary. Ginpalabot to sa presidente isa din lubos nga papasalamat sa mga taga Ormoc, bago ng Ormoc li, isa gali sa mga lugar nga nagatag siya sang dako nga buto, nakaligad nga piniliay. No? Pating isa ni katandem to nga si Inday Sara Duterte, dako-dako man to nga buto anak ko ay sa Ormoc. Action firing line. Plus, sugiran ta kami mga artistas buong Ares Bacolod nga nagsao. May kapuso na may kapamilya pa. Wow naman! Wow! Wow! May mga bantog nga ubalamba kag mga artista nga ara sikat sa teleseryes telebisyon blari man di. Ari sa Bacolod subong nagaulo enjoy man sa Mascara Festival. Una sa balita. Una sa aksyon. Ano pa giniban sa nga balita sa lokal signal jamming sang mobile telecommunications ipatuman sa Bacolod
pero sa pinilion lamang nga lugar ni, no? Ang ginatarget na nga pizza boss nga adlaw October 22 kag 23 mga kaaksyon. Ang National Telecommunications Commission ang report kanabaton ta nag-aprobar na sang shutdown, no, sa signals sang mobile service providers, no, sa mga main events sang Mascara Festival. Tikon basihan ta ang palayag sang festival director ang shutdown ipatuman sa mga lugar nga kadtuan ni Presidente Marcos. Tiyang ini salgi kasugtan diyo. Ang signal jabbing magasugod alas 12 sa odto hasta alas 9 sang kagabihon. Baw. Alas 12 hasta alas 9 ba? Action firing line. Pamayara ka mo na sa importante nga helikoton bla sa nga mga inuras ni. Ang panugyan ko lang di na lang ka magkantos lugar guro nga may signal jamming. Ha? Kay basi amo pa na ang halinan sang pagbululyaso sa inyo sa nga plano. Action firing line. Firing line. Kagaring importante nga pahanumdum pagid sa inyo sa mga mag-asawa bla, mag-asawa na na ang magkagugma. Pabalagid niyo ang inyo sa nga asawa, pabalaan niyo ang inyo sa nga bana, nobyo ko nobya, nga mayara sang signal jamming gali sa lugar nga inyo sa kantuan. Action firing line. Pero kung hindi malang ko kag-off of the night lang mo, why man sang problema guro na, kay istorya na yung makamagduwa, tupad ka mo. Nga importante ang pagpabalo nga may signal jamming nga. Madula signal mo sa network. Nga bala importante ang pagpabalo sa inyo sa niya asawa, bana, nobyo kon nobya. Kay damo na sa mag-asawa, magnobyo kon magnobya. Anag ilinaway, ibang ginagbulagay pa. Bangod, ang text sang isa, why gid sa nabaton nga reply. Nagatuwag na ka-off man ang communication. Ina gani bangod sang signal jamming. Action firing line. Resulta, away, resulta, lainay buot. Kagadagangat pa sa bulakay. Action firing line. Firing line. Tandaan nyo, gid. Yan nga panugyan ni magkasong simple lang nga panugyan na, pero tiyan makabulig-bulig na. Anong matabo haw sa cellphone kung may signal jamming haw? Siyempre, ang mobile network signals. Ang hindi na magkapatigayon sang phone calls, hindi magkapadala sang text messages, kag hindi maka-access sang mobile data. Action firing line. Alas 7:38 Action Radio Philippines Standard Time. Seguridad sa highlights sa Mascara Festival sa mga tuig mas pagahugtan. Labi na sa pagbisita ni Presidente Marcos sa Domingo. Sa nasalin tanang may kapin 2,500 tanan ka mga otoridad ang nag-isa sa ila sa nga puwersa ang final batch sang augmentation forces. Kinabugusan ni sang 863 ka mga pulisan nag-abot kahapon, no? Mga pulis ini halin sa Iloilo, Guimaras, kag deriban sa Negros Occidental. Action firing line. Sa Domingo ginatuwag nga festival sa final day. Labi na sa Sunday afternoon ang much anticipated Mascara Street kag Arena Dance Competition. May 17 ka mga participating barangays mo. Ang venue is Paglaom Sports Complex. Para sa final nga judging sa mga performances. Pero ang ginabantayan dari basta galit nagabisita ang presidente. Amo ang rally protesta, no? Rally protesta, tandaan nyo gina kami ara gina sa masabiga katabo, may mga rally gina. Action firing line. Taka na pagbisita sa presidente, ano ang ginaplastar bilang seguridad sa kapulisan? Mapabulig tanugad-dugaya, hibalo, may kantaran sini, pagi sa Deputy Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, nga si Lieutenant Maria Leberte Indiape. Dugay-dugay lang. Una sa balita. Una sa aksyon. 39 minutos na kaligad sa tak ng alas 4, alas 7, no? Nagabalik kita sa hapon now. Gobyerno provincial, may bagong hospital nga dumalahan. New Provincial Government-owned Hospital nga subunti sige-sige na ang konstruksyon siniho. Dira nahamtang sa may banwasang hinubaan. Action firing line. Ang konstruksyon ginbisitahan na ni Governor Mongolakson ang alan sini Eleuterio T. de Senda Memorial Hospital sa Barangay Puok, Banwasang hinubaan. Nakadtuan ko man kay napitan namon isang Capitol reporters
sang nagpadulong kami dito sa may Negros Oriental. No, napitan naman yung lugar di mo. Lapad ini sa nga lugar. Ti may groundbreaking gid pati karon Hulyo tuig 2020 magkakson. Ang sadto alkalde dito si Ernesto Estraupa, no? Ang isa sa pinakamigo kong alkalde dira sa may Southern Negros, no? Si Anay Mayor Ernesto Estraupa to. Sanggin pati karon ang groundbreaking. Pero di subong 2022 na ang alkalde dira ti bag-o sa persona ni Mayor Dap Religias. Action firing line. Sa walang target nga makulog kompleto ining construction kag kon mag-operar na sigurado gid no nga makapasan yo gid sa healthcare services sa hindi lamang hinubaan kundi pati na sa iban nga mga local government units sa kon LGUs dira sa may Southern Negros Occidental. Action firing line. Labi na subong sa gihapon ari kita antos gihapon sa nagapanghawid nga epekto sang pangkalibutanon nga pandemya. Tingwan taman dugay-dugaya nga masugilanon kag maghatag sang dugang detalye siri sa ning proyekto ni ang board members sang ikaanong distrito nga nagasakop sang Banwa sa Ginubaan si 6th District Board Member Jeffrey Tobola. Action firing line. Alas 7:41 na Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa ato sa nga pagbanumbalik mga kakson hibalo unta kun ano ang nagumba subong sang mga activities sa pila ka mga mayor nga dalanon diri sa Bacolod. Hibaloon tumik kay antes ko nagapungko diri sa Toronto, nagsulusid ingkos dalom daho sa dalan sang Locsin kag Burgos. May ara gid man sang gutok gawa sang mga salakyan. Action firing line. May pulo problema gid man kun trapiko ang tagahambalan pero ang importante moving. But sa lingon nag-aabante. Kaya kung di mag-aabante, bisan butang tabi, di mag-aabante sa lakyan mga 10 minutos, problema na raya. Action firing line. Balaon tabay kay sa ato sa nga patrol plus ang dugang nga sigurad nga ginapatuman subong sang Bacolod City Police Office. Action for line, standby. Objective balanced. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ang tali sa nga to sa nga mga nag-monitor sa live stream sa ato sa nga live si classmate Stephen Vargas nag-monitor. Stephen Vargas, salamat gid. Okay kun hambalya. Salamat, thank you. Sir Noel Amar, thank you gid. Ma'am Yvonne Bueser, good evening, salamat. Kay Nonoy Sugano Balaba, gabonitor sa Dimatarion. No? Akilaw ko ras Nonoy ay. Migota Binji Bantong, kay Roy Recuelo, no? Sir Noel Amar, kay Leia Hinovea, thank you. Sa ato sa nga live stream dari sa kilid. Okay. Elizabeth Gabala, good evening sa Marlon. Thanks God is Friday. God bless. More power. Salamat. Jose Bongcal Torilla, monitor lang sa Medalbagan. Inday Blaza, good evening. Leia Younger Esquivel, good evening. Monitor from Talisay City. Jovi Monares, good evening. Maya Salmorin, Cesar Paunal. Monitor from Paranaque. Jole Militado Patrimonio. Si Titing Angels. Arlene Anirdes, okay, Inday Jess, Gualdrapa, mayong gabi, watching live, Axo Farwing Line, ari kami sa may sityo, Libon, Barangay Tuyom, okay, Melvin Peñafiel, Ricky Calves, pagrit ko na, Bake Shop Trinidad, Avance, Tantiado Williams family, Isabela Tuh, Gulayan members, Isabela Tuh, Ino, Allen Dingko, good evening, Elvira Gilogo, Martin Aliling, MGS Candido Gildore, salamat. Lilian Tadina Claridad, Imbongyo Campo, gamonitor sa may Baaw, Manjo Arnejo, Ida Ramos, Homa Lumina, good evening, Idelaos, good evening, Aksomar, Liulang Gyapon, Ana Isabel, gamonitor kami. Diding Alohamiento, Lorna de Lehencia, Rina Andujar, si Cart Nathaniel de la Torre, Porok Dulunan, Hacienda Guba, Central Baaw. Georgia Gargasiran. Okay. Okay. Good evening, Axel Marlon. If i-shut down ang signal tomorrow and Sunday, hindi gali kalantaw dance parade sa FB.
sa Sunday ang target nila. Balanta na boss kay pinilion ba mga lugar no? Depende pa na kay again prioritize nila to report kada baton ta is ang mga lugar nga kadtuan sang presidente ti why pa final kun diid gid ang presidente makadto basi kon hindi man ang paglaom basi kon may iban pagid balaw. Veron, shout out po. Salamat from Bacolod City. Si Veron, tahom sa ngalan niya ba? Veron Sinta. Sige, standby. Balik tayo kadugay. Si Jimmy Tuga. Si Toto Jimmy Tuga, Gabanitorman. Sa niyang mataliwan. Salamat. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabuli, kasi siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magtungan kami sa motor, sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Go lam sa kono sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone
ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidaya nga mabatian nyo kung nadala kami o kung wais. Ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basit siya ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapangulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang ako makulang. Eh, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay wala ko ano. Hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita. Kay kisa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang ako makulang. Eh, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya ga ano sa Ang inyo. permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Go lam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga conflict sila nga duha. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no. Mm. Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gid yang ang babatian niyo kung nadala kami o kun wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online. Mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos ka gid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos hindi. Tapos sa may skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano nang huya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test, kay may time limit, tapos, ang connection pa dahil permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko bahan ko for me kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga top ang One, ikaw gid ang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Alas 8:01 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Kadamo sa mga nagpamangkot la sa aton di, may kantaran sa ring ginaplano nga signal jamming, no? Daway nagasanto ha, may ara sang nagasiling nga amo ni oras mag-umpisa, may ara gasiling amo ni oras ang umpisa. Pero hindi pa direct klaro mga kaksyon kung diin gid nga lugar pati gayunon ang signal jamming mga kaksyon. No, mabalaan ta gid buwas agas guro may klaro na ning nga balita. Action firing line. Normal lang ang signal jamming part in ang makakson sa ginapatuman nga seguridad. Pero direk kita anaya ho sa saring unang adlaw sa first day sa tatlo ka adlaw nga highlights sang Mascara Festival, bangod sang mga dalagko nga mga events nga ginapatagayon subong. Kag subong man nga adlaw makakson na piyaran yung mga guro kung nakabukas ka mo sang inyo sa social media. May mga kilala ka magkamaguro nga nag-post dara sang ilas sa nga laragway. Ha? Upod ang pila ka mga bantog artista. Action firing line. May event dara sa may SMX Convention Center. May ara sang konsyerto man. Ha? Sa dalagko nga mga entablado dere sa dalan sang Lacson. Kag may ginamon-gumon man sa trapiko Action firing line. Firing line. Di bla? Di October 21, 22 kag 23. Biyernes, Sabado kag Domingo, bisan nga di way sang festival, way sang kahibatan ang sulad sa Bacolod. Ang Friday, Saturday kag Sunday nights. Madamo-damo sa nagalagaw Di sabong abihi malaunta kung ano ang sitwasyon sa pila ka mga lugar, partikular sa mga festival sites dere sa Bacolod. Ang siguro ginadagsa subong sang amat-amat dagsa pag sang tawo guron dalan sa Lacson nga pag una mas pananawan nila mo. Ang Baywalk nagligan pa nga adlaw nagbukas. Ang Old Airport pinalang kaadlaw tong paghimo festival site. Ti subong ang dalan Lacson, tatlo na balang kadlaw ang nabilin. Ti tatlo man kadlaw gid sa nga pagpasundayag day. Action firing line. Ti kalkulo ko dabo sa lagaw-lagaw subong da kay bag-o naman sa panulukan nila. Aberi wala unta na ang naobserbahan sa ato sa nga patrol. Dala na ang pagpulopasiplat sa dalagan sang trapiko. Action firing line. Sa patrol with Action Zel, Menardo Action Zel, kumusta na subong sa kinamtangan mo? Action firing line. Basi ko na kuhan si Zel sa trapiko? Action firing line. Grabe. Okay. Ang lakat sa nga trapiko, ang kagusto, no? Diri sa may dalan, Lacson. Kay di subong gabi action na Marlo, no? Diri ang date gate is 21 to 23. So subong makita na diri naton nga ang kahidlaw sang mga kauturan naton subong nga gabi, no? Kaya dito pa lang sa may entrance sa may 6 Street, tambako to. Hindi na ka na magpasulod mo kay masupukit ka. Ang kagusto kabalasang tao pero tayo may mga pipilaman gidya ka area sa sini nga do hindi gid nagkataba sini amo ka damo bala ang tao kalandaan bala si Marlon no kundo Okay. kalakalaka sini sa ila sa pwesto na kay dapat ang imong gid gali idiyahon kalabanan gid inasalan gid ang mga inimnan. Agasel? Yes, kasi Marlon. Kundi ang dalan sang Lacson malaba ina siya. Kung maghalin ka diri sa may south, ano nga street sang Lacson ang close kag hindi pwede magyan? 6th Street, Sir Marlon, nahalin sa may 6th Street, bakit yun na drin sa may BS sa Kina Drive. Okay, Ako na, ang hindi
Mangyan. Magsalig ka 6 Street dira sa may corner sang South Capitol Road, Lacson. Yes, sa may LTO, before SSS, Aston Marlon. Okay. Before SSS, Oo. dira sa may DBP nga bangko. Dari pa sa may, dapit Aston Marlon, sa may SSS, sa may, sa may PNA bala, Oo. sa Philippine Nursing Station. Aha. So, dari na yun sa may LTO, sa Banggagis sa LTO, dapit. Okay. So, mananadaan nga ginasaratan. Ako may bangga, after sina, Mm. sa nga bangga, before sa nga DBP. No? Sa bangko Okay. sina Aston Marlon. And then, until sa diin na siya nga street sa Lacson, magpa-norte ka. For sa nga BS sa Kinodrive. Ako Mhm. nadaan nga lab, no, nga mga kiosko, sa ni kami stage man nga gintukod. Mm. Yes, amo na Aston Marlon, no, ang rerouting nila, pinaka-the best na naging agyan, kung going ka mo sa may north, sa may Gatuslaw, na sila maagi. Ah. No, kay kung diri sa may siyak, pagiging sila ba Aston Marlon, mga street din sila, wala man yapon sila gayud sa Luzon, so kay binungguanay na nakamayara mga parts nga one way ni ang alagyan ng Marlon. Then ga labay sel ang mga salakyan nga may ruta Mandalagan, Libertad kung mag halis sila sa downtown. Sila sa Marlon, dali sa may, dali sa Malabay, dali sa may Gatuslaw, tapos din sila sa may Dalan, sa may police station, to di ba yun? Mm. Sa may Bonifacio Street. Tara sila, lapos na dito sa may Lacson na, sa BS Aquino Drive. Intersection sa Lacson, kada BS Aquino Drive na sila malang tapos. Oh. So kaya sa dali sa may street to before BS Aquino, hindi lagi sila makaagi. Maka-close ng balas. Ah. Agad subong na si Marlon, makitaan mo gito ni ang kahidlaw sa mga kauturan naton. Na may mga pipila naman kita mga turista, mga foreigner, nga nakita mga international vlogger, Mm. na gari, diri subong nga nagalagaw, diri sa Ah. may Lacson, no? Kagati sa may plaza, damo magyapon tao, sa may NGC, so damo magyapon na tao, no? Ang nga nagakadto, diri subong Aston Marlon. Ang security action cell, ang mga tao nga nagasunod may mga dapat dumilian Aston Marlon, nga ang mga- dala. Yes, ang nagasulod diri sa may Lacson, no? Una-una, ang deadly kag bladed weapon, hindi pwede. Kag diri, ginapagting, gitain ang lagyan sang lalaki, lain ang lagyan sang babae. Mm. Kag kasubong ba ng Marlo, maginabawalan ang pagpanigarilyo within public places sa mga sites o vicinities ng venues sa maskara. Bawal magbaligya sigarilyo, bawal maglagaw, nga nag-uyat sa isang botilya. Dapat kung diin ka mga kiosko nag-inom, kinalanggit ka mo, hindi na pwede nakalayo-layaw pa si Aston Marlo. So may entrance action cell. May entrance nga may nagabantay nga pulis. Yes, kada pamusod. Kada pamusod, kaya na si Marlon may arayin. Ah. No? Ang nakabantay sa mga kapulisan. Ka- Ang Kag sa entrance action cell, ano may pagrekisa pa ginapatigayon? the first na entrance, kaya doon ka entrance si Aston Marlon, dira sa may 6th Street gate. No? Kag dito sa may atubang, before sa McDo, may entrance pa yun si Aston Marlon. Ah. Dito na ginarekisa. Bali, dira press king, babae, kaman ng lalaki, gina-check ang bag, ang lawas ng lalaki. No, kasi ang panga, na walang may mga kutsilyo, bawal man nagyapo ng Marlon, na ginatanaw, ginasang kapulisan. Ito, ang ilang ni Aston Marlon ng mga seguridad, no, na ginabutang sa may danan ng yun. Why naman Zel, gina-stricto ang pag-soksok sang face mask? Wala na Aston Marlon, kasi ang subong makitaan ta dere, no, ang iban may nagatok sa face mask, iban wala man. Kado kahapo, wala nga rin kasi tulong ng face mask kapag kutok-kutok, pangadaan, pangpaa. So, mga kalgin sang space nga medyo ligwa-ligwa, no, kay darang ka magpwesto. Pero kung nagalakat ka dito sa may 6th Street, 6, 7, 8, dere pa ubos na si Marlon, butok-butok, katama, no? Ikaw nag-enroll kagit, kasi ang bag pa lang, no? Yan nila mga valuables, no? Halungan na gita si Marlon, kaya di mo kita mabangkan, no? Tamaan ka gutok, hindi ka nakabagsag kung para pa daan imong kagamitan. Why? Hindi pwede action cell makasulod na ang salakyan. Kung why sang I don't know kung may ara sa gina-issue car pass or hindi gid makasulod. Hindi kita
hindi pwede ka sila na salakyan. Kasi kung dahil na para pa sa bitaw, kumatisyo pa rin sila sa carpas. So, intindihan, na lang din sa mga nagbantay dire kag kasubo man ang si Marlon sa mga nagakanto, no? So, biskan sa media, gani kami ang si Marlon, wala na lang kami pa din nga magpasulod sa patrol. Kaya kapudlay, no? Sa areas, dire nga mapasulod ka pa sa salakyan. Biskan backing mo na siguro, mag-U-turn ka dala kapudlay, kasi tama, mangod sa kadamuon ng tao, mga nagalagaw, nagalakatakat, o ba sinamunot lang. Mga gabi. Ang ginmuno ko nimo is dalan sa Lacson lang na siya. How about sa dalan sang South Capitol kag North Capitol, may entablado man ka akupado man subong? Ang akupado dira sa may North Road Capitol, North Capitol Road. Aral siya Action Marlon, ara da ang pinakadakong stage. Ara dira ang pinakadakong stage. Ar sa may South Capitol Road, amo naman na Action Marlon ang iya ka mga LGU naka-plastar. Ang mga baligyaan ng mga kiosko na LGU, no, kami daw nag-rent man daw sila kung na-plastar sila kiosko. Kaya diyan sa piyak na side, pwede maka-parking. Pero di subong, amo ni nga oras, kagang sitwasyon, do alang-alang kagid, no, kung diin, o kung na may mga plano, maglagaw sa mga gabi, di naman dala sa lakyan. Iyawan kagid sa mga libogin ng ulo mo kung di ka ma-parking, no, sa lagyo, sa ima parkingan, kagayawan kagid pangita, so mo nang advice. O nga pwede, pala malakaslakat nyo or motor. Kung makamotor ka mo, pwede, kasi daw medyo mapos-apos ang kay tigamay ang motor reaction Marlon. Ang pinakalapit na Corazon na Zel nga parkingan mo da nga medyo hawan-hawan ang parking area ang Ayala. Ayala. Yes, oo, pwede dito. Kaya kung sa Lacson ka lang, hindi yawan goro ka pangita dara parkingan? Correct, ayawan kang reaction Marlon. Oo, kaya diri sa may entrance, sa may atuban diri sa SSS, mga motorsiklo na diri ang nagka-parking. So, may ara, mga van pa dyan, kasi may mga sidewalk vendors pa, so do ka, ang nasubong ang parkingan do ka budlay kit, no, pangitaan. Diri sa may Ayala, pwede man daw sila makaparking na sa Marlon. So, depende na kung ano ang advice nila, at kung pasuktan sila ng mag-standby na. As long as hindi, siguro cause gabalas sang babugating nga trapiko kung mabudlay sa pag-agis sang bakato pakarin sa sila. Alas 8:13 Action Radio Philippines Standard Time. Nagapamati kamo sa observation nga report sa ato sa nga patrol with Action Zel Menardo. So before kamo ha magkadto dara sa mga Lacson strip nga ginatuwag, no? Ang Lacson Tourism Strip. May mga dapat dumilian nga mga bagay ka mga dalon. Aso Zel? Action Marlon. Yes, Action Marlon. Sila sa may ang ila sining advice, no? Kaya bitaw na dapat kung mag-parking na siguraduhan nila o kung siguraduhan kaya Action Marlon nang hindi sila mabudlayan ang mga nagalabay-labay kabilangan sa lakyan pakatko pa ka rin na hindi sila makasagabal bilang Action Marlon sa way sila sa mga salakyan kahit kasubong man sa mga motorsiklo, tricycle, mga nag-aagi-agi sila. Kamusta Zel ang tiyempo, aber? Tanglaan ay bing langit kung may nagaporma galom mo kunway. Action Marlon, do medyo magalong-galumon gid ang aton kalangitan. Kapesar sa mga pipila, kung mga bituon kita makitaan, pero ti tagid manigar, mga mayaragis sa yapon pagalong, kaya ti kagina, da nagtupa ang ulan. Temprano pa man to, pero daw hindi gid, amo nakakuso, nagagulpe naman to nagtupa, pero wala man na dayon gid, no? Nga ibunda, kagid pala, kagina, diri sa may north kag south, nagagong-gugong na si Marlon. Pero sa hapon, nagsanaaw din sa ato sa may syudad sa Bacolod. Pero karon mabalantan. Mabalantan So, tanin din lang gid, no? Magulan, kasi ang mga kauturan nato, nag-enjoy gid sa bunga gabi, biskan mga kabataan, makitaan rin nato. One thing, pag si Marlon, sa mga ginikanan, no? Isa man ang ginapanumdum sa kapulisan, nga hindi kayo pagbabayan silang ilang mga kabataan. Hindi buyan, no? Kaya basta kung madula bala karon, nakagin makitaan gid kay sa kadamuon sa mga tao. No, so dapat sikaron gid ang bata hindi pagbabayan nga nag-isa no kung dagan-dagan dira no mga gagmay pa nga kabataan. Mga 1, 2, 3 or 5. So hindi kita pagbabayan sa mga ginikanan ng Marlon.
Sa kanamuon sa mga nagalagaw direction Zel, based sa observation nimo diin nagalagaw dira kaon nagainuman sa mga kisko. Daw ko nagalagaw lang gyud ang kalabanan. Sa mga Marlon, almost, no, ini mga kalanaan, kag mga ilimnan, punuan niya, no, sa mga gabi. Good. Kapal ginaton nga, inom, bigla kag kaon, na ang tirada sa mga kauturan naton. Sa mga gabi. Kag enjoy man sila sa Marlon, kay kada, stages ni isang banda, ang hari diri subo, kag madamo-damo siya. No, kag doka live, balaya sa banda sa Marlon, abis kan din, kailangan niya mapungkod, diri mga plastar, taon na mga nagkakanta, no, dire sa may stages nga install dire sa may dalan sang Lacson. Sige. Inadalan sang Lacson palakson Zela sa ibang nga mga maskara sites na way ka pakabisita sa buong. Kagi si Marlon sa may plaza, no, kag NGC. Nakakadto mo ko to ang NGC naman ako si Marlon sa Soprano pa na subo nga gabi nakot sanay gini nakay ang sa may plaza to may isa ka bandang dosikat kid no cycle ang big cycle mines ni Action Marlon no dagi na paabot sining no nga drama perform pero may sikat man diri na flip stopper o kun rapper man no nga si Glock 9 ni kuno tay mga pamatanon subong niya amo gini ang ilan sila nga ginahulat-hulat Action Marlon ni diri gina na contest NGC sa may Lacson kag sa may plaza. So para plaza madamo-damugin man ang tao sa mga gabi kag ina sa hapon pagkat naman sa Bacolod Government Center damo man tao Action Marlon no temprano pa damo na nagakadto dito sa may BCGC. Sige, Action Cell, kabay pa nga mangin madinilag-on kag matawhay lang ang subong nga kahiwatan dara sa area sa Lacson. Action Cell, salamat gid. Yes, Action Marlon, naman na ang latest update diri sa may syudad sa Bacolod sa pagpaulog ng sinis ng Mascara Festival. In-instruction ng Phil Minardo. Una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action firing line. Enjoy lang sa atos sa mga ka-action nga nagaw-lagaw subong sa mga maskara sites diri sa mga syudad sang Bacolod. 18 minutos na kaligan sa taktang alas 8. Tinguan ta mga kausa di balaon ta naman sa Luhanta ang dugang nga preparation sa atos sa nga kapulisan. No? Sa Bacolod City Police Office kay hibalaon ta rekon balat na no kay kadamo sa mga nagapamangkot diri balangot sa ding ginatawag nga signal jamming. No? Importante madari kang babaluan ta kon ano gid ang mangin plastada sini. No? Kay ang report kinabaton ta is October 22 kag October 23. Ti ugaling may ginaplastar pa siguro bla siya magina-finalize pa nga bagay antis i-anunsyo ganang pinal bla nga plano. Action firing line. 8:19 Action Radio Philippines Standard Time kabay pa nga nila magtupa ang ulan na kay Sir Salinta na kaina isa sang pinaka nagasablagid no sa negosyo sa mga ka-aksyon ta sa mga maskara sites ang ulan. No, bisan butang ta nga may ara sang atop ang kiosco mo da pero kung mag-ulan nga kadulaan gana ang mga customers mga ka-aksyon. No? Kadamo kabay sang mga feedback kada baton ta daw ang kalabanan daw pigaw-pigawin ang ilang sa ganansya. Action firing line. Alas 8 na sinuwavi Action Radio Philippine Standard Time. Online sa firing line. Ibalaon tanugang preparation sa ato sa nga kapulisan sa Bacolod City Police Office kapo naton ang Deputy Public Information Officer sa BCPO si Lieutenant Liberty Indiape. Ma'am Indiape, mayong gabi sa Action Marlos Action Radio Bacolod. Hello sir, mayong gabi with Action Marlon kag mayong gabi ko tanan nga nagapamati sa imong programa. Yes, salamat gid ma'am. Balanta subong nga Biyernes una ini sa tatlo ka adlaw nga maskara highlights. Final 3 days of the festivity na mo subong sa mga kahiwatan nga ginapatigayon, no? Isa diri amo ning pagbukas sa aktibidad dara sa baydalan sang Lacson kag ang ginahulat sang kalabanan, no? Wening plano nga pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos, no? Sa Domingo ti mag-amo sa ning kahiwatan, ma'am, ang ginatawag seguridad importante gini. Unahon ko lang ma'am Indiape sa dalan Lacson, no? Ang Lacson Tourism Strip na subong bagaw lang gid report sa ato sa nga patrol nga damo tawo subong to. Ano ma'am ang ginapatuman nga seguridad sa BCPO sa area?
Yes, Action Marlo, no? Ang aton nga Lacson tourism strip nagbukas na subong nga gabi. Mhm. Gani nga ginhugot naton ang seguridad naton dira tungod nga isa gina sa pinaka pirmi ginadugok sa aton nga mga pumuluyo, no, kada Mascara Festival. Aha. Temprano pa naplastar na ang aton nga deployment dira kago ginapamunuan gid na dira sang ilaman nga chief of police sang aming station commander sang police station 2 nga nagabantay dira sang aton nga seguridad. Gina supervise ang aton nga city director ang aton nga deployment dira kago plastado na ang tanan nga personnel nga gintas nga magbantay dira sa kahabaan sang sa malawig nga street sang Lacson. Mhm. Ara na dira sa kung nakaplastar sir. Oho. Ari ma'am, importante ni. May mga bagay nga ginadumilian dalon sa mga luyag maglagaw sa sinang area, Ma'am Japi. Yes, no, sa aton paglagaw dira sa area sang aton nga mga festival site, ginadumili naton ang pagbitbit sang mga bladed weapon. Especially ang aton pagid nga firearms, Mhm. no, kago sa subong man nga adlaw, especially nga na-approve ang aton, nagwa ang aton nga request sang temporary suspension sang all permits to carry firearm outside residence. Aha. No, so hindi na pwede nga bitbiton man sang aton nga mga gun holders or gun owners ang ilang armas sa outside sa ilang residence. Amo man nga kung naga-inom, especially gid nga ara dira ang damo nga ilimnan, hindi pwede nga maglagaw samtang nagabitbit sang ilang nga ilimnon, kundi naga-inom dira lang magtungko kag hindi maghalaka-lagaw, no, hindi magbitbit sang mga botelya. Amo man syempre ang aton nga mga barbecue sticks nga ini hindi man sagi kabitbit dira or nagakaon, no. Mhm. Especially pagid nga plastar ginaton sa aton nga mga inasalan or sa mga kalan-an dira nga wala ina sang mga pointed nga stick sa punta bala. Aha. Kag ang iban pa nga mga bagay nga ginadumili dira amo ang pagpanigrilyo man, no. Mm. Sa kung pwede nga hindi gid naton na tani himuon, no, tungod nga na para mag-enjoy ba lang iban nga nagalagaw man dira yan, no, samtang nagakaon or naga-enjoy sang mga palagwaon. Aha. Hindi bala nami sa pamatyagan man nga sa palibot damo nagapanigarilyo tani, no, ginadumili gid naton ina. Kag ang iban pagid nga patuman sa aton nga kapulisan kabay nga kag sa aton nga mga city officials dira kabay nga updan sa aton nga pumuluyo. Balikan ko lang ma'am ang mention mo nga temporary suspension sa nga permit to carry firearms outside the residence. Sang sa tulan naging pagwa ma'am? Sa subong adlaw na bato naton ang aton nga pag-grant sang request sang aton nga binalangga nga Mayor Albi Benitez nga suspend anay sang permit permit to carry firearm outside residence subong adlaw, pero effective na ina siya sa tong October 17 pa kag magatapos sa may October 23 sa tungang gabi. Sige. Ari ma'am, nakit-an taman nga umpisa pa nagligad nga mga inadlaw, siguro tinakita gini sa publiko ta ang kalabanan nga mga mayor nga dalanon, major stress na tundre sa mga ginsangan, may mga naka-deploy gid man nga kapulisan. Magabo si ma'am, mayara man gin set up nga inang tawag na Police Assistance Center, Blaocon Desk, para nga kung may gusto ireklamo ang mga tao, dira sila magkakanto isigida, kag ining aktibidad, ma'am, hindi ka mag-isamalikawan mo, may mga kabataan blang kakadula, no? May public assistance desk pa mga katuan ng publiko? Yes, no? Sa aton gid mga festival sites, hindi lang isa kundi madamo kita sang input up nga mga police assistance desks. Agud nga kung may kinahanglan sila or may mga concern para sang hambal mo nga may mga kabataan nga nagakaladula, no? Kisa gani ginikanan pa ang gakadula.
pwede gid makapalapit dira sa aton nga police assistance desk. Kag bisan sa aton na lang dira nga makita nga pulis nga nagapalibot sa aton nga mga festival sites, pwede gid kamo dira makakadto, makapamangkot kung ano ang mga kinahanglan, ano mga assistance nga gusto naton nga aksyonan sang aton nga mga kapulisan. Aha. Okay. Sa Sunday afternoon, ang report na amo ni sang adlaw nga pagbisita ni Presidente Marcos Bacolod, ang isa diri ka aktibidad na pagasaksihan niya ang ara sa area sang Paglaom Sports Complex. At balanta naman, basta gani Presidente may ara gid sa hugot nga seguridad nga ginapatuman. Anong preparasyon so far sa BCPO sa security kag emergency response? Ang aton nga Bacolod City Police Office, padayon kita nga nagakapakig-angot sa local government unit kag amuman sa aton nga miyembro sa mga presidential security group, agud nga ginaton no, ma-checkyan naton sang maayo kung bala ang sigurado gid ang pag-abot na diri sang aton nga presidente. Kag bisan hindi pa naton ina na tumod, ang iyang security preparation nga ginlatag naton para sa iya ang naplastar naman naton no, naka-coordinate na kita sa mga respective government agencies nga involved sa paghatag sang iyang security preparations. Hugot naton inagid nga pagbantayan Action Marlon tungod nga syempre no, aton ina nga presidente kag first time man siya nga mag-visit diri sa syudad sang Bacolod, especially subong Mascara Festival. Naka-plaster na ang aton nga mga security measures para sa iya Action Marlon. Galing kay hindi gid malikawan ma'am sa kada pagbisita sang presidente mayara sa nagapatigayon rally o kon protesta. Ano man ba separate nga unit ang BCPO nga naka-assign sa sining senaryo ni para nga masiguro nga mangin matawhay lang ang rally kon may ara gid man? Yes, no, ginatan-aw man naton gina-anticipate na naton nga ang mga pagbisita sa aton nga presidente diri no, permigid no, ginasugata sa mga rally o kung mga protesta. So ina man na hatagan na naton sang pagtamod kago ready naman ang aton nga kapulisan para sa ina nga senaryo kung may ara gid man kago ang aton lang man nga ginapangabay nga mangin kung may ara gid man sang tigayonon nga maging peaceful lang kago ibutang sa proper nga venue agud nga mag-air sang ilang nga concern no kay ang pagbisita sa aton diri para sa Mascara. Are last na lang ma'am kay damo subong sang question nga padala diri sa aton no. Ini ginatuwag nga signal jamming bala ma'am. I don't know kung may information kamo nga aprobado na gid man eh. Sir no, ang aton gali nga signal jamming no sa subong wala pa gyud dato na receive ang aton nga official gid nga approval sang NTC. Waiting kita gyapon sang ilang clearance abi no nga or approval nga signal jam kita sa especially sa highlight, pero naka-request na kita sa mga specific dates and venues nga patigayon sini kung may abot gid man within today or sa buwas siguro ipabalogin naton inadayon sa aton nga mga pumuluyo. Yes, importante gini Ma'am Inchiapi no kay parang at least mapabalot man kay kadamo na sa question nga gid pala about diri sa aton. Anyway, ma'am, thank you gid sa information kag kabay pang sa nabilin 3 ka adlaw nga Mascara Festival diri sa Bacolod magapabilin ini nga mangin malinong kag matawhay. Ma'am Inchiapi, salamat gid. Damo man nga salamat Action Marlon kag updan nato na ang selebrasyon sang aton nga Mascara nga kabay nga mag-cooperar ang kada isa kag isa agod nga maging successful ini. Thank you so much. Good evening. Thank you, sir. Firing line. Ang Deputy Public Information Officer sa Bacolod City Police Office nga si Lieutenant Maria Liberty Indiape. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirma. Okay, sa ato sa nga live stream, balikan tayo ha. Jen S. Sir, mayang gabi.
Virgie Olpinda, monitor always from Marceline Homes. Keep safe always and more power, Action Bar. Jose Moncaltorilla, Rochelle Fulgencio, Susana, Farian, Kyle, Mahusay Diaz. Pa-shout out from Canlaon City. Canlaon City, wala kami kalagaw kay wala ka sakay lastripan. Salud from Canlaon. Okay, Barley Gonzaga, mayong gabi. Ray Flores Palyoga, mayong gabi, Bansiya Bodas. Thank you, thank you. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God.
maayo sa ginabakal cellphone kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha na kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon na inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts.
silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gani nga niya ba? Ang mga balita naman gikan sa Bacolod City Government Center with Action Artayopon, no? Ang mga balita sa City Hall. Aksyon Radyo City Hall Report. Action Art sa mga balita mayong gabi please kamin. May gabi aksyon na subong nga gabi may masquerade ball. Daw damo mga bisita nagalabot. Mga personalities, mga artista, kanag pakingbang
ang presidential son Ariman Mm. no, nga nag-attend. No? Pero katuan ko ano yung mga balita sa Bacolod City Hall, may ara action mar no sanggin patigayon nga inspection no ang talatapan kag komitiba ni Councilor Calao Puentevilla angot ini sa isa iya ka kumbuyahan balangagin reklamo bali planta ini Oriental Recycler ang ngalan niya. Actually, may nga guma sa salakyan ni Blang pang recap. Kag may mga battery pa kuno sang salakyan. Nga ang resulta son mar may ara iya sang pagpanimaho kag reklamo nga daw ka hazardos sang ginahimo nila. Actually may ining management last time sang komitiba. Right after nga nakabaton si Councilor Puentevilla nga committee, sang reklamo galing kay ang Taiwanese nga nagapanigiya sini ay susuway siya nag-attend. Amo tong nag-decide na lang si Councilor Puentevilla upod diya sa City Legal Office, upod man sa Business and Permits and Licensing Division, upod na ang Sanitation Department sa City Health. Agod lang taon action mar ang sitwasyon sa mga kumbuyahan dira ina sa area sang Purok Tutong 4, Purok Tutong 4 sa area sang Barangay Felisa. Naunabdan nila dito ni Councilor Calao, yan number 1, yung mga nag-alubra to sulod, bisan ba lang mga safety protocols to do, wala ginasulod. Kay ang mga tao nga nag-alubra to action mar, wala kuno sang protective lang nga mga ginasuksok sa lawas nila. Kay supposedly, hindi lang na iya kay surgical mask ang ila sining isuksok mo. Pero nakita dito ni Councilor Cal nga ini sila yan nagasuksok lang sa surgical mask. Number 2, nakita naman nga actually may ara siya business permit. Ang problema o galing kay why sa sanitation permit action na markag environmental green light abi nga sa pag-operate sina, which is sila niya primary requirement tinatani mo na maka-operate ang ina nga negosyo. Pero sila niya kung may kakulang kasi na dapat hindi siya mahatagan sa business permit na. Pero siling green niya amo to gani nga paagi City Legal Office ginapabalo na to sila sa ilas ni nga mga violation kaginatagan to si actually ang Taiwanese to nga tag-iya kay mga Taiwanese ini sila mabudlay gani communicate sila kuno kay bisan English daw kinamatis blado hindi pa gid kuan gid ya no hindi gid conversant katama ginpabalo sila sa mga violation o notice of mga violation nga na-commit nila kag dito gininform sang city no nga within sa ginhatag sila nga period kinahanglan i-settle nila kag i-plaster ini action mar. Ariyo ang palayag ni Councilor Calao Puentevilla angot sa ilagin patigayon nga inspection. Nag-actual check-up kami sa isa ka planta sa Barangay Felisa. Gin-actual lamon check-up. Actually, in question, very questionable sa mga status sang recycling to bla ng planta sang mga battery. Gina-recycle ang guma. Recap bala nga mga guma. Nang yun actual lamon inspection. May ara sila business permit pero wala sila sanitary permit. So siya do ginaya ka controversial kung paano nyo na po ang inyong business kung wala mo sanitary. Ang city legal na to, ginatunan may mga recommendations na to, damo ina violations, no? Upod na to ang permits and licensing, upod na to ng city health, upod na to ang sa environment man, no, committee pa. Muna, kinakulat na to nga within 7 days kung hindi sila nakakomply, temporarily close gid sila. Actually, ang reklamo mismo, ang ilang next door neighbor nga dako pagit nga planta, bigger plant, pero mas sila ang kakapiktuhan, kasi ang
ang asobla kag ang mga chemicals nga masimutan nila. Damo actually nga mga pumuluyo na gid yan, nag-attend man sa hearing nato ng ligad nga nagamalala sakit na gid sila. May mga reports nga may napatay ng iban. So amo to nga gin-actual tagid nga check up just for us to see. Ginkaduan tagid no. Dahil Taiwanese ang mga tagiya. Actually medyo ginsaway tato gamay kay ginibitar sila way sila nag-attend no. Ang kapitan lang yang nag-attend. So amo na ang ginapatunan ta subong. Kay do may mga lapses to sila kung paano sila kakuha ng ilang business permit. Ang face mask nila surgical lang preso na aton ordinaryo no. Pero gatinir sila sa sulod sang planta. So siya to kadelikado. Damo gid violations. Lapit na sa barangay hall, hindi namin sa layo. Okay. Lapit na eskwelahan. So amo nang natingala nato. Action mark nga pala Green Council Calauti. Wala po sila ko. Ane, daw may napanimahuan ko. Ti ang gumha eh. Paano taon man, gagakuha business permit naman? Ati ang mga gari kag doon paano naging releasean siya. Naway man siya nga why mo siya naka-acquire sa mga necessary paghid nga mga documents. Sa sondo tamaran siya magtambong kung patawag sa? Doon siya gana, malaguro, I already paid for that. And then, our business is still questioned by the city. Why gana magkompleto sa papeles siya, attend pa? Sige lang. Siguro niya gina-usisa, gini kay nagpasalig naman eh. Delikado na action art mo ang ginasunog agumba. Sakit-sakit niya sa ginawa. Ay, sakit eh. May balatian kasi tagi pusuon. Sinalapan kagit turong kalimutan mo sila. Masuffocate ka bala. Kag di halit gidi. Sa mga pumuluyo. Kapin pa kay sinyalapit sa barangay hall, iskwilahan. Ang pagtimbuok niya ang asun mo upod ni sa hangin mo. Bisan medyo malayo akong kaisa ang hit kinayayo masakit kina sa panimahuan mo nga makahalit no sa ikayang lawas ang pumuluyo. Kaya kung may sanitation permit na sa action art, wala na ginimo. Kumo kayo ay kundi may himo yan na. Kung may sanitation permit sa? Kung may sanitation permit, sabi kang environmental compliance nga certificate. Lusot siya eh. Masili sa team may-ari ko, kumpleto na check na di. Tigaling kaya butong na miss guro, basi wise lang expect na i-check pa sa city government of Bacolod. So 7 days, next week, i-follow up na ito na kay Councilor Calao. Kung anong update sila, kung wala may compliance na sila, kay if in case failure to do so, ang ila atubangon nga konsekwensya amo ang closure no sang ila sini nga negosyo. Angot gyapon sa issue sang sang ikang lawas nga committee Committee on Health. Actually may mga paging operation ni against dengue subong sa mga schools. Preparation ni parte sa pagbukas o pag-umpisa na sang full-blown implementation sang face-to-face classes. Pero isa pag ginagin follow-up na ton, ang parte para action mars sa bisan sa province ang ginaproblema man nga kaso sang kolera. Kundi nagpatigayon sang committee hearing si Councilor Calao kahapon, may mga nag-attend din nga mga water refilling stations kumatagiya. Ari ang nag-attend, majority naman niya may mga business permit. Atong madumduman mo sobra sa kagatos to, nga diskubrihan why business permit. Ang iban sila why nag-attend. Why man nag-attend. Pero kay kung may mga association ini sila butugin sa gilano ni Councilor Calao nga dapat trabahoon nila ni no kag tapuson gid ang mga gina-required nga mga documents kag permits nga dapat i-comply nila. Kay ti ang ginabaligya Maxon Mar tubig nga ginainom mo. Delikado kung hinali nga may contaminated sang cholera virus nga pwede tunaan sa pag masakit sa tao. Siling nga ga-expect siya kay ang city government of Bacolod, ang luyag nila nga at least hatagan yapon liway ini sila bilang win-win solution nga maka-operate sila liwat. Pero as long nga hindi nila ma-comply
kag ma-ensure nga maayo ang kalidad sa ilang mga produkto, ti dapat yung taton kag suspended gihapon ang ila sini nga mga operation. Aring palayago, balikan naton si Councilor Calao Puentevilla. Salamat kita sa mga reference stations, labi na ang may mga permits, no? Medyo ang nag-alattend, do minority na lang ang way kakuha sa mga permits, ginatagan sila dutay nga kahigayonan, no? Nga makaprocess. Ang guwa niya do may win-win solution, atagan sila kahigayonan ng dutay nga process, kagi-assure nga i-process nila, labi na ang mga requirements nga ginapangayo sa City Health Office in terms ng potability, no? Pag-assure na limpyo ang tubig nga ginabaligya nila, no? So, ang Department of Health nagpadala man na tao haligid sa Iloilo para ma-explicar sa ilang mayo nga ang layi ginapatuman ta lang as business man. Buligan nyo man, no? Na masubmit yung requirements para tanan tayo yun. For the meantime, ang gina-process nila, ang operation nila ay suspended. Yes, suspended until nga ang mga ginapayo silang requirements ma-submit nila. Mahatagan sila yun tinion para ma-fully implement nila, no? Ang gina-require sa ilang na limpyo na klase tubig. Balan mo mayari ni sila mga ginapatest pa niya, padala pa niya sa mga laboratories just to be sure. Pag okay na kag-clear, that's the time nga pwede na nila mabaligya sa publiko. More than 100 to sa nag-attend to sa committee hearing? Mas damo ang nag-attend nga may business permits na. Okay. Ang mga wala business permit, among at the end of the day, may mga associations mo na sila, clearly ginsaad na to sa City Health Office kung ano ang kilanlan nila i-submit, kag ano ang pwede nila maayo, no? Kundi nila matakan dutay nga likwa, labi na subong taas ang numero man nga gin-suspend pa sang ato niya siya nga local government. Sa nga palayag ni Councilor Calao Puentevilla. So laton naman ining mga update kay as long nga way paslayas ang kompleto nga mga requirements, hindi sila pag-i-allow nga mag-open sa ila operation, nga maghatag sa ila serbisyo o kung pagbaligya sa ginilimnon nga tubig sa mga Bacolodon. Balitang ikan sa Bacolod City Hall, Action at Tayhupon, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Art, yan nga bahin dala sa aton. Sa kaluan sang Panyawan Herbal Capsule with Mangustin, hindi magpauli sa iba. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like ay mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito.
Oo. Yung ba nga, isulat ko kung anong imo ko. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Malagad sa Action Firing Line, magatakop naman temporaryo, October 21, 2022. Sa News Center, kaupo na ito Action and Defensor. There is a technical control action, Nelmar Madera, with IT expert action na Christian James Binares. Ako naman, Action na Marlon Henovea. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.